Mga kapartner, ari kita diri subong sa Barangay Damutan. Kung sa diin aton diri pag-istoryahon ang masiling naton nga modern hero. Tumalagsahon mga kapartner ini nga hitabo sa kabuhi sa isa ka tao nga kung sa diin hindi lang siya nangin amay sa isa ka barangay, kundi nangin isa siya ka persona nga tumalagsahon nga magluwas sang kabuhi sa Mag-Iloy diri mismo sa Barangay Damutan. Para sa Reporters Chronicle, update ninyo ako. Aton ini pagatanawon, aton pagistoryahan ang kabuhi ni Barangay Kapitan Rolando Hongco kag ang kabuhi sa Mag-Iloy nga iya ginluwas sa time sang emerensya. Ang Barangay Damutan hindi lamang isa ka minero sa nabukid nga bahin sa banwas sang hinubaan. Isa ini kabuhi nga sugilanon sang pagkamaligon, puluyan sa mga tumandok nga pamilya kag mga mangunguma. Ining natago nga komunidad, isa sa pinakalayo kag mabukid nga parte nga barangay sa banwas sang hinubaan. 32 kilometros sa lin sa poblasyon sang Banwa kag 2 ka oras kag tunga kung imo pagakadtuan. Gani sa sining nga komunidad, dako ang mabulig sang isa ka emergency multi-purpose vehicle o kung ginatawag nga dialed up emergency response vehicle nga gintugyan sa nagapadayon nga administrasyon ni Mayor Dap Anthony Vidaurasaga Reliquias. Kag sa sini nga dialed up emergency response vehicle, diri nabunag ang isa ka moderno nga hero nga si Cap Rolando Hongco sang Barangay Damutan sa pagluwas sang isa ka Iloy nga nagbunag sang mapagros nga lapsag. Mga kapartner, amo ini ang aktual nga salakyan sa nasilina naton, ang ginasakyan naton subong. Diri mismo nagbata ang Mag-Iloy mga kapartner, no? Kag masiling naton tumalagsahon nga natabo ini diri mismo sa banwas sang Inubaan. Kag dako ang buligid nga napalabot ini nga programa sa aton pinalangga nga mayor nga mag-provide sang salakyan sa tagsa ka mga barangay, especially diri sa Damutan nga basta emergency gani amo gining concern ni Kapitan Hongco nga wala sila sakyan makadto sa ubos. Kag natabo gid mga kapartner ang wala naton ginekspektar nga matabo nga kun sa diin mismo ini nga salakyan amo ini ang lugar nga ginbataan sang Mag-Iloy sang tinalikdan lang gid nga mga inadlaw. Hindi man midwife, hindi doktor ang nagpabata, kundi isa ka kapitan sang barangay. Upod ang bana nga nag-assist ni. Nga kun sa din matigayon, maluwas ang kabuhi sa Mag-Iloy mga kapartner. Amo ina ka masiling naton tumalagsahon nga hitabo kag nangin blessings siling pagani sa pamilyas na sa Mag-Iloy. Blessings kag nga kun sa diin nagbata man normal kag mismo pa sa sining nga salakyan. Una-una aga mga alas 7 sang aga Domingo na nagdulong ako sang trapal sa may Purok Malipayon kay gamiton sang haya dito. May nag-abot nga isa ka nagabiyahe sang isda, habal-habal. Nagambal sa akon niya kap, ingagaw kay may emergency sa suso. May pasyente nga manugbata. So pag-abot namon sa suso, gimpangita namon ang pasyente ato siya gali sa balay ni Kagawad Ronalite. So dali-dali namon niya gin pasakay sa dial DAP, no, nga ginatag ni Mayor DAP diri sa Barangay Damutan para sa pagresponde sa emergency. So pag-abot namon sa may Happy, nagpundo pa kami
sa may Happy company. Kay maayo kami tani kung may ambulance sila, i-transfer namon ang pasyente nga manugbata kay medyo undag sa canter dire sa likod. So pag-approach namon naghambal ang caretaker dito nga wala sila driver. So nagabante naman kami. So, pag-abot naman namon sa may barangay Gatuslaw, so ang kapitan ra amigo ko man si Cap Randy Dulyosa, nagpundo naman kami dito kay mangayo ko tani bulig nga hulamon ko ana yang iyang midwife kay ang manugbata ga pasakit na gid ga singgit nga sakit na gid ang iyang tiyan. So hambal ni Kapitan Dulyosa sa akon nya wala ko di midwife cap. So tapos ang iyang bata naghambal niya cap hinyagaw na lang kamo sa may kandune para ma-injikan siya sang inducer ang manugbata. No choice nagig ko ka partner sa front seat ko sakay mo. Nagbalhin nagig ko sa likod, nagtupad ko sa pasyente ang manugbata kay siling ko. Nangarisgar na lang gid ko. Risgo pero tungod kay porsigido nga para mabuligan ang mag-iloy, si Kap Hong Kong wala nagpangduwa-duwa sa pagbulig sa tunga sang emerhensya. Pagwaon na lang gid namon ang bata nga kami na lang. So samtang nagadalagan ang salakyan, so kapila ga singgit si Yada nga sakit. Kurti kasakit ang iya nga kuan tapos na nangamuyo ko nga kabay nga safety ang bata kag ang kabuhi ng iloy. Bata nagsuka sa bata nagsuka na gano'n na gid. Aran na gid. Tapos baby sa away na problema ya kagwa na no. Berarti ibi bata na tugnawan pa na kurut tugnawan. Terus sering kugit datang doon na gid sa nandun na gid sa bulat. Ay. Wala na gindi nanay ay. Wala na. Pagwa na mo. Ano nainitan? Nainitan ng bata. Ang puso dire na ito no. So that time very confident man ko sa akon nga kaugalingon nga makaya lang gid namon pagwaon. Actually, ginahambalan ko si Yada. Ni Yada hindi pag ipunggi kung magwa ang bata kay base ma-overdose sa sulod. I-deliver kay alalayan ka namon. So, amo na sa sir pero wala pag experience sa pagbabata. Siyempre ang kulba ara gid kay si Mrs. magbata wala ko nagalantaw ga palayo ko kay ginakulbaan ko ka naluoy ko magbata ang bae kay purti ka sakit kung imo ba kagon kung pasakit sila ilabi na kung manuguwa ang bata. So wala pa ko experience pero sa nga time nangarisgar na lang gig ko kay wala na gid sang iban nga makabulig pa sa amon. Kami na lang gid nga ara sa salakyan. Gadlagan ang salakyan. Actually, sir, why ko kabalo nga may gabidyo gali sa amon. Kay ato sa front set ang gabidyo. Sa video gani hindi mabatian ang amon nga istoryana isang iloy, isang bana kag akon kay ang nagabidyo ato ya sa sulod sang front set. So, amo na sa sir, pagkatapos na dulong namon sila sa may dispensary. Pagkahapon di balik naman siya sang
dial tap agod nga dalon puli dire sa Barangay Damutan. So hindi lang amo sina nga mga senaryo ang nagkatabo dire sa Barangay Damutan. Actually dako gid ang akon nga pagpasalamat mo specially sa mga pumuluyo sang Barangay Damutan. Tungod sang ginhatag ni Mayor Dap na emergency response vehicle namon yung dial tap, no. So kadamo naging ko experience, sir. May buno, may labo. Sometimes may ara ko pasyente nga ginarikta dala dito sa Bacolod. Nagakapatay pa gani mismo sa akon gid nga sabak because nga na short sa oxygen. So kadamo na gid in case of emergency, bisan alas 12 sang gabi, ginagamit gina ang salakyan. So nagapasalamat kita sang dako sa kay Mayor Dap. Nabunag ang bag-o nga kapitan sa Barangay Damutan nga nangin modern hero. Nabunag ang salakyan nga dialed up emergency response vehicle sa administrasyon ni Mayor Dap Anthony Vidaurasaga Reliquias. Kag diri man nabunag ang mapagros nga lapsag nga masiling naton regalo halin sa Ginoo. Sa mando ni Mayor Dap Anthony Vidaurasaga Reliquias, ginbisitahan na Mag-Iloy kag kamusta ang sitwasyon kag palabutan sang bulig. Suno pa kay Mayor Dap Anthony Vidaurasaga Reliquias, yara handa ang banwa sang inubaan para mapalabot sang bulig kung kinahanglanon. Mga kapartner, no, ari kita diri subong sa balay sang Mag-Iloy nga nagbata sa Liga lang nga Domingo. Sa pamilya Luyas, mga kapartner. So ginlakat naton, layo-layo pa sa galialin sa highway. Kaga, diri, danyo ko mga partner. Katuan naton, ginpakadto kita diri sa ato pila nga mayor. Mayor Dap Anthony Vidaurasaga Reliquias para magdulong sa nga mapalapot naton nga bulig sa sini nga pamilya. Mayor, nagapasalamat din kami sa imo nga bulig sa amon, pero binagyo sa amon nga bibi. Sa piyak sang kalayo sa amon nga lugar, medyo remote na nga lugar. Yapon ang imong atensyon, ilo binigay sa amon nga bibi, natagan mo sa atensyon bisan paano nabalaan namon kag ang imong bulig. Napasalamatan ginamon sa imo sang dako, tungkol sa akon asawa kag sa amon nga bibi. Siguro Mayor, sa imo gyapon ginamon sali ginamon ang amon nga bibi nga kun ano gid man ang dangtan sang aton nga pagbulig o sa imo nga pagbulig sa amon ginapasalamatan sa imo sa liwat madamo gid nga salamat. Sa imo Mayor, ang amon nga bibi tungod nga naging kabahin ka sa kabuhi ng amon nga bibi kag sa amon man nga sa iya Iloy, tang primero pa lang amon nga daan nga gin una-unaan nga ipangalan sa amon bibi di-adapt ni. So mangin siguro historical ini para sa imo kay tungod sa imo nga pamunuan ng amon nga bibi nangin kabahin man sang imo pangalan. Salamat gid. Diri nato nakita mga kapartner kung sa diin hindi doktor, hindi midwife ang nagpabata sa Mag-Iloy sa tunga sa sitwasyon nga wala naton gina-ekspektar. Nakita naton kag masiling naton isa ka modern hero nagluwas sa Mag-Iloy sa isa ka sitwasyon nga medyo mabudlay kag ang tanan gintingwaan naman pero ara ginabutang sa tunga-tunga nga kung sa diin sila ora Mag-Iloy nagbata sa isa ka salakyan nga dalon paslatani sa isa ka lugar kag dito siya mabata. Aton nabatian ang istorya sa isa ka kapitan, no, sa Barangay Damutan, si Barangay Captain Rolando Hongko. Risgo siya kabuhi, risgo siya kagalingon, pero tungod nga hindi nagid mapunggan, siya mismo nagrisgo nga buligan ang Mag-Iloy. Balaan nyo mga kapartner, ang isa pag nakita na kondre nga natunan. Samtang
akon pag nakita diri mga partner, samtang ako naga-interview sa kay kapitan kag sa Mag-Iloy, nga kun sa diin dako nga parte, dako nga bahin ang nabulig sa aton pinalangga nga Mayor Dap Anthony Vidora sa Gareliquias tungod sining multi-purpose vehicle, ining natawag nga Dial Dap emergency response vehicle mga partner, kay diri mismo gin karga ang Mag-Iloy kag dalon kuntani sa Balay Bataan. Kag dito na nagbata mga partner, pamagi sa pagbuling ni Barangay Kapitan Rolando Hongko. Ang pinaka nami pag diri kag samtang ako nag-interview mga partner nandulo akon balaybo. Sila nga nangin part na ini sa kabuhi sa amon nga bata nga ila tani pangalanan nga si Gea. Kay siling nila gift from God. Pero tungod kay nagbata sa Dial Dap emergency response vehicle, ila gin pangalanan Dia Dapni. Ang Dia from the word Dial Dap kag ang Dapni upod man sa ngalan sa ato pinalangga nga Mayor Dap sa Banwa sang Inubaan. Amo na mga partner ang pagpasalamat sa Mag-Iloy kag sang pamilya kay Mayor Dap Anthony Vidora sa Gareliquias, kay Barangay Kapitan Rolando Hongko sang bulig nga gipalabot sa ila. Kag nakita man naton si Mayor Dap mismo nagamando sa opisina sa Mayor's Office nga katuan ang pamilya kag para palabutan man sang bulig mga partner. Amo ina ang aton pinalangga ang Mayor sa Banwa sang Inubaan. Gani sa gyapon para sa Reporters Chronicle, padayon kita sa pagupod, sa pagsulat, sa bago nga kasaysayan sa Banwa sang Inubaan. 1. Inubaan.